Kag sa number 1, inoras antes magsugod ang ikalima nga State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. isa ka hublag o aksyon protesta ang ginpatigayon sa nagkalain-lain ng mga grupo sa syudad sang Bacolod. Humalin sa South Capitol Road, padulong sa Bacolod City Government Center replica sa Public Plaza, nagasinggita ng mga rallyista sa mga butang nga ilag gusto mabatian sa SONA sang Presidente. Ginsiling ni Noli Rosales, ang Secretary General sa Bayan Negros, na kinahanglan nga masolusyonan sa Presidente ang nagasaka nga unemployment rate sa pungsod. Kagamuman ang pagsaka sa mga presyo sa balaklon, kuryente kag gatong. Isa man sa mga ginasinggit sa mga nagkalain-lain nga grupo amo ang pagpamatok sa Pax Silica, isa ka international coalition nga ginapangunahan sa Pungsod Amerika mayangon sa pag-sustain sa artificial intelligence. Suno kay Rosales ang pagpatukod sa infrastructure sa 1,600 hectare nga duta sa Tarlac para sa amo nga proyekto ang makaguba sa dunang manggad kag posible nga madulaan man sa palangabuyan ang pila ka mga mangunguma sa amo nga lugar. Panawagan naman sa grupo sa mga mangunguma ang mga kuntani mahatagan sa Presidente solusyon ang RSSI o Konpeste sa Katubuhan sa Negros. Dugang naman ni Father Arman Union, ang convener ng One Negros Ecumenical Coalition, kinahanglan nga manabat ang Presidente kag si Vice Presidente Sara Duterte sa mga nagakatabo sa karon nga mga issue sa pungsod. Sandig sa reports ng kapulisan, hindi magdubo sa 2,000 ka persona ang nagpakigbahin sa marcha gikan sa South Capitol Road padulong sa Bacolod City Public Plaza samtang yara na lang sa 300 tubtub 500 ang nagtambong sa isa ka rally sa plaza. Sa SONA sining hapon, una nga gintalakay ni PBBM ang natalana pagpasaka sang kaso batok sa iya pakaisa na si former House Speaker Martin Romualdez may angot sa kontrobersyal nga flood control project. Sunod sa iya, nagaserbe siya nga presidente sang pungsod kag hindi sa iya nga pamilya kag himata. Gitalakay man sa presidente ang mga programa sa gobyerno bilang solusyon sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gato. Ang lahat na sangkot dapat managot. BBM, ang presidente natin, dapat singilin. At saka si Vice President Sara Duterte dapat managot. Amo ini siya subong ang ginapangayo sa mga katawhan nga sitwasyon sang kumulo sa tubang sang krisis. Sa subong, nagataas ang balaklon, nagataas ang mga serbisyo sa kuryente, sa tubig, pero ayuda ang sabat ni BBM sa ang iyang sabat sang konkreto nga solusyon. So dapat hindi ayuda, hindi dapat manid solusyon, dapat konkreto nga solusyon ang iyang idagat. Dapat trabaho, sweldo nga maayo, kag dapat matagaan di kayo ng aton mga nga makaangkon sang duta.